Kag sa good vibes ang pinakamadako nga Philippine Science High School campus ipatukod sa Barangay Granada sa Bacolod City. Hindi na kinahanglan nga magtabok pa sa Iloilo ang mga estudyante nga gusto mag-eskwela sa Philippine Science High School. Bangod sa Barangay Granada sa Bacolod City, ipatukod ang pinakadako nga campus ang Pisay sining nga tuig. Nakigsapol ng pamunuan sa Philippine Science High School kay Bacolod City Mayor Brgy sa tayas ang kahapon kag nakasugdan nga sa November sining nga tuig. Pagasugdan ang construction sa eskwelahan. Malapit sa napulo ka ektarya nga duta sa Barangay Granada ang gindonate sa syudad para patukuran sang ika-17 nga campus sang Pisay. Ang Bacolod campus ang mas madako kag mas malapad pa sa main campus sang Pisay sa Quezon City. Department of Science and Technology kung DOST naman ang magapondo para sa pagpatukod sa mga building. Ginsiling ni Attorney Marty Go, Secretary to the Mayor, mangin operational ng eskwelahan sa masunod nga school year kag sarang ini maka-accommodate sang 120 ka mga qualified grade 7 enrollees sa unang nga tuig. Ang Pisay ang isa sa mga prestihiyoso kag mabudlay sudlon nga public school sa Pilipinas. Nag-focus sa advanced subjects sa science, technology, engineering kag mathematics o STEM ang eskwelahan. Magabaton man sang full government scholarships kag iban pa nga mga benepisyo ang tagsa nga estudyante nga makasulod diri. Giklaro man ni Go nga pesar nga sa Bacolod ipahamtang ang eskwelahan, bukas ini para sa tanan nga mga taga Negros Island. Antes matapos ang 2026, magapatigayon sa school-to-school campaign ng DOST kag Pisay sa mga eskwelahan sa Negros Island Region. Agud maghaylo sa mga grade 6 students nga magkuha sa Philippine Science High School National Competitive Examination sa January 30, 2027. Under siya sa DOST, ang mga textbooks, ang mga ano na din nila, tuition, kag ang may mga allowances pa ni mga estudyante nila, kahit tingod ginpili, gin-screen ni sila mayo. Since high school ni siya, it's from grade 7 na siya, pasaka. 7 to 12. Grade 7 to 12, that's high school. Ano ko nung reason na turning sa Bacolod ipatindog? Well, ang isa to nila ginbutang, they are very confident sa dalagan or sa direction sang Bacolod, sa growth in terms of economic growth. Kag nakita ba nila ang Bacolod nga economy, hindi pa siya hindi pa siya very overpopulated. So gusto nila diri sila kag they wanted an area nga dako-dako. So ang Bacolod sa tanan nga mga LGUs nga gilibot nila, ang Bacolod ang naka-offer sa inyo sang medyo dako-dako nga campus. That's one of the important factors nga nagpabulig man sa board decide nga diri sila sa Bacolod. Even though there is a